Maayong hapon Negros, ini ang Digicast Negros X. Update niyo kami via Facebook, YouTube kag sa Kcat Channel 11. Inyo man kami mabatian sa FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong nga adlaw. May baboy nga nagpositibo sa ASF sa Victoria City. LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, isa na kabagyo. Sa Kabangkalan City, tag-iya sa restaurant, nasapwan nga patay. Masobra isa kagatos ang nagkalamatay nga baboy sa Banwasang Ilog. Kag sa good vibes, makarektan na biyahe halin Bacolod pakadto sa Guluwaan sa Victorias nga wala nagalabay sa main highway. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility isa na karon ka bagyo. Ang low pressure area nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang isa na ka bagyo base sa weather forecast sang Pag-asa. Ini ang gintawag nga Chedeng. Yara na ini karon 1,170 kilometers east sang southeastern Luzon kag may kabaskugon nga 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga 55 kilometers per hour. Sa subong wala pa sang direkta nga epekto sa pungsod. Gina-forecast sang Pag-asa nga mahimo nga i-enhance ni Chedeng ang habagat nga amo ang magadala sa nga ulan sa pungsod ilabi na sa western portion. May gina-monitor pagid sa karon ang Weather Bureau nga isa pagid ka LPA sa gwa sang PAR. Ang LPA hindi pa makaapekto sa pungsod apang ginabutang sini o kung ginabutong sini ang southwest monsoon o kun habagat. Ang Western Visayas nga nagalakip sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may talag sa nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Sa number 9, 8 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang tigayo na nakalabot o kung nagsobra pa sa 95% nga target para sa supplemental vaccination sang measles rubella. Sa report sa Provincial Health Office, ang banwa sang Murcia, syudad sang Himamaylan kag Silay ang may pinakamataas nga accomplishment. 105.63% sa target nga mga kabataan nga mabakunahan ang tigayo nila madapatan sang supplemental measles rubella vaccine sa banwa sang Murcia. 105.16% naman ang iya sang Himamaylan kag Silay City 101.93%. Sobra man sa 95% nga target ang nalabot sa Talisay City, Kabangkalan City, La Castellana, Canduni kag Moises Padilla. Gin-extend damlag pa sa Department of Health ang deadline para sa supplemental vaccination activity sa June 15 bangod wala nalabot sa Western Visayas ang target sini nga 95% nga mabakunahan. Ang Negros Occidental sa June 5 nga datos sa kabilugan ang nakalabot sa 87.94% nga accomplishment. Sa number 8, sa Dumaguete City sa Negros Oriental, liwat nga ginpatuman ang road clearing operations sang local government unit upod ang Department of Interior and Local Government. Kutob sa mga nagapark nga salakyan kag motorsiklo sa mga main highway ginpang tikitan. Ang mga motor nga ginpark sa karsada ginpahigad. Ang mga ginadisplay nga mga baligya pareho sang kalan kag masitera ginpakakas. Ang mga nagabaligya kag ang ila nga mga estante sa gutter ginpang idog. Ang mga pagkabutang sa mga tagbalay nga nagaokupar na sang sidewalk ginpakakas. Ini sa ginpatigay nga clearing operation sa Luok kag Daro area nga ginpangunahan sang LGU kag Department of the Interior and Local Government. Sunod sa kay Lani Ramon, ang City Administrator sang syudad, may magagmay nga mga karsada nga nagagamay pagid
kay ginahimo nga parkingan. Gani ila ini nga ginpanghimos para matagaan ligwa ang mga pedestrian, pati man ang mga motorista nga nagalabay diri. Sa idalom sa Duterte administration nangin masupog sadto ang pagpanghawan sa mga illegal structures sa higad sang karasada nga ginpatuman sang DILG. Pero kalabanan nag-inamat-amat naman balik sa higad sandalan gani ginpatigayon ang clearing operation. Sa number 7, sa Cabancalan City, tag-iya sang restaurant na sapwan nga patay kaina sang aga. Isa ka personang nasapwan patay sa sulod sa ginarentahan nga balay sa Barangay 7 sa Cabancalan City mga alas 10 kainas ang aga. Sa inisyal nga impormasyon sa PNP, ginkilala ang biktima kay Ramilo Arquisola, tumandok sa Barangay Rizal, Syudad San Silay. Tag-iya sang restaurant si Arquisola sa Cabancalan City. Suno sa empleyado ni Arquisola, ulihin nila nga nakitaan ang biktima sa atong Sabado pa nga adlaw. Sang wala magkapakita ang biktima sang Lunes, nagdesisyon ang mga empleyado nga kadtuan siya sa iyang apartment. Suno sa Cabancalan PNP, naabtan siya sang iyang mga empleyado nga nagahamyang ang iyang bangkay sa sala kag nagahublas. May dugo nga nagwa sa baba, dalunggan kag ilong sang biktima. Naka-earphones pa ini kag wala mapatay ang suga sa iya nga banyo. Nagaisahanon lang nga nagapuyo sa apartment ang biktima. Padayon pa nga ginausisa sang PNP ang ini nga kaso. Sa number 6, hindi na kinahanglan magpa-stencil sa pag-renew sang registration sang salakyan. Ini ang ginanunsyo sa Land Transportation Office sa isa ka memo sa nagligad lang nga semana. Kutob sa mga vehicle owners nga magapa-renew lang sang rehistro ang hindi na kinahanglan pa nga magpa-stencil sang ilang nga engine kag chassis number kay wala na ini gina-require sang ahensya. Ini may kangtanan sa pagpatuman sa Republic Act 11032 o kunang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Act. Ang memo ang may petsa nga May 22, 2023. Sunod kay Bacolod LTO Chief Renato Novero, ginapatuman na ini sa nagligad nga semana. Gani subong nabuhina na ang mga steps nga pagahimuon sa mga magaparehistro sang ilang nga mga salakyan kag hindi na kinahanglan pa nga maghatag sang tip sa manug stencil. Sa number 8, kaso nga graft ang ginfile sa Ombudsman bato kay Senior Undersecretary Domingo Panganiban sang Department of Agriculture. Ini may angot sa ginaalegar, iyan nangin papel sa pagtugot sa mga ginpaboran nga trader sa pag-import ng 250,000 metric tons ng kalamay sa pungsod. Si Roland De La Cruz sang National Congress of Unions in the Sugar Industry Agrarian Reform Beneficiaries kag Elijah San Fernando para sa alternatiba ng Masa Party ang nag-file sang reklamo bato kay Panganiban sa pagsupak sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Article 177 ng Revised Penal Code angot sa usurpation of authority or official functions. Ang kaso may kangtanan sa ginatawag sadto nga sugar smuggling fiasco. Sang Pebrero kung sa diin si Panganiban ang ginaaligar nagtugot sa pag-import sang kalamay nga wala sang official authority kag nag-legitimize sang smuggled sugar nga iya sang All Asian Countertrade Incorporated. Sunod sa statement nga ginpagwa ni De La Cruz. Nga kagapon, nag-file kami kaso ang Agrarian Reform Beneficiaries Council sa Napusip together with Alternativa Party List. Nag-file sang kaso sa Ombudsman kontra kay Senior Undersecretary of Agriculture Domingo Panganiban for violation of Article 177 of the Revised Penal Code or usurpation of official functions and violation of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. This is in relation sa alleged sugar smuggling na nahitabo last February 9. Kag ini nga sugar smuggling may ari man siya connection sa sugar order number 6. So madamo gid nga salamat sa inyong suporta kag hindi gid namon ini pabayan basta hindi magan hustisya ang aton nga industriya sa kalamay.
Sa number 4, Department of Agriculture ang liwat nagapahanumdum sa publiko nga maghalong sa dengue, labi na nga sa tig-ululan, mas nagadamo pagid ang mga lamok. Pero sunod sa DOH, sa normal nga mga adlaw ang mga lamok yara sa mga basa o kunhamog nga lugar, kasubong man sa mga mahigko nga lugar. Gani nagakadapat nga pabakuron ang depensa kontra sa dengue paagi sa matino nga palibot. Ang bulan sang Hunyo ang ginakabig sang DOH nga Dengue Awareness Month. Sa datos ng Provincial Health Office, humalin sang Enero tub-tub May 27, may 509 ka dengue cases ang na-record sa Negros Occidental. Kung ipaanggit sa kasubong at iyon sa 2022, mas manubo ini sa 41.43%. Sunod kay Dr. Gurley Pinonggan, ang sang Provincial Health Office, sang 2022, sa kasubong nga panahon, 809 ang dengue cases nga na-record. Sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya, ang San Carlos City ang may pinakamataas nga na-record nga dengue cases subong nga 2023, 74 cases. Sa number 3, 11 million pesos nga indemnification fund ang ginpain sa syudad para mabuligan ng mga hog raisers nga apektado sa ASF. Handa ang syudad nga bayaran ng mga baboy sa mga hog raisers nga madalahig sa culling o kung pagpatay sa sapat nga yara sa nasakpan sang 500-meter radius nga posible epektado sang kaso sang African swine fever. Sino kay Acting Mayor Thady Saison, kinahanglan nga nakarehistro sa barangay ang mga hog raisers agud nga matagaan sila sang ayuda. 3,000 pesos ang para sa kada baktin, 5,000 pesos sa fattening, kag 7,000 pesos sa nayon. Wala nalakip ang patay na nga baboy. Magagikan ang pondo para sa indemnity fund sa Disaster Risk Reduction Management Office. Ginapabaskog naman karon sang Anti-ASF Task Force ang monitoring kag border control inspection agud mapangapina ng hog industry. Hugtan man ang mga pagsulundan batok sa pagpilak sa mga patay nga baboy sa bisan diin lang agud mapunggan ang paglaton sang balatian. That includes the mga equipments ng kinanglanta. Pero ang sa indemnity ta nag-prepare ta mga 10 million nga funds. So Hi sir, good morning. morning, ang akong lang nga ayo sa ila, especially sa hog raisers ta. Have yourself register sa barangay. Ipa-register niyo ang inyong mga baboy sa barangay para just in case nga may ASF nga reported ASF sa area na monitor ta na, no? Sa number 2, banwa sang ilog ang nag-record man sang pig deaths. Ang banwa pinakauna nga LGU sa 6th District nga nag-record sang pig deaths. Suno kay Rodante Perez, ang municipal agriculturist sang Ilog, Hunyo 1 sila una nga nag-report sang pig deaths. Masobra sa 100 ka mga baboy ang gi-report nagkalamatay suno siya sa barangay Kalubang. Wala na sa may iban pa nga pig deaths nga na-report gikan sa iban nga barangay. Sa karon ng kada barangay sa Banwa nagabutang sang checkpoint agud tumapabakod ang biosecurity kag malikawan na ang paglapta pagid sa masakit sa mga baboy. Natigayo naman ang blood sampling sa Banwa. Ginahulat pa ang resulta suno kay Perez. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, nagsapol man ang quarantine team sa Provincial Veterinary Office kay Representative Mercedes Alvarez para man sa swine biosecurity threat sa 6th District para mabuligan ang mga hog raisers nga hindi apektado. Sa June 5 nga datos ng PVO, nagdangat sa masobra sa 118 million pesos ang balor sang kahalitan bangod sang pig deaths. Padayon naman ang disinfection activities sa mga tangkal sang baboy sa Banwa sang San Enrique. Okay, sumunod pero barangay ang Sipuel sa mga barangay nga wala na apektuhan. Get mo na hindi get magpasulod sa mga product sa ibang nga alin sa barangay ang permitted sa ibang nga mga barangay man nga nahigo sa maratian. Kag sa numero 1 nga balita, subong nga adlaw.
May baboy na nga nagpositibo sa ASF sa Victoria City. Ang iban diri halin sa local hog raisers. Ang iban bag-ong gindeliver gikan sa Hinigaran kag gindeliver man sa Victoria's Food Corporation. May manugbaboy sa Barangay 5 nga nagpahibalo sa lokal nga panguluhan sa Victorias nga sunod-sunod ang pagkapatay sang iya nga mga nayon gani gin-test ang iya nga mga baboy sang kahapon kag may duha nga nagpositibo sa African swine fever. Sa random testing naman nga ginpatigayon sa slaughterhouse sa Victoria's Food Corporation, may 7 ka mga baboy nga bag-o gid lang na deliver gikan sa Barangay Anahaw sa Hinigaran ang nagpositibo man sa ASF. Gani ginpauntat anay ang operation sa slaughterhouse sang VFC kag gin-disinfect. Sunod kay Mayor Javi Benitez, ang epekto sa ekonomiya ang ila ginakahangawan. Gani ila inigilayon nga ginpahibalo sa publiko para makahimo sang tikang kag mapangitaan sang pamaagi nga ma-contain. Ginpahibalo niya man si Mayor Nadi Arceo sang Hinigaran. Yara sa 16 million pesos ang hog industry sang Victorias, gani luyag sang LGU nga mapangapina ng iban nga hog raisers. Kalabanan sa ila, nakapa-insure sang ila nga mga baboy. Wala man sang may inugkal nga baboy sa Barangay 5 kay wala sang baboy nga yara sa sulod sang 500 meter radius. Wala man sang iban nga baboy sa slaughterhouse sang VFC sang nag-abot ang delivery sang baboy halin sa Hinigaran. This has to come early and at the right time, because if we don't address this right away and we don't localize it, and we won't be able to minimize the deaths of ang hogs naton. And so that's why importante gid na kung may suspected, ipatest, and then ihambal. That's as simple as that. It has a VFC to stop the slaughtering today. So ang aton nga na-estimate nga possible na na-contaminate ang area lang sa slaughterhouse kag ang parts sa nila storage area. So gina-identify na namon na properly and pa-segregate namon na mga possibly infected yung mga pork products, and namon ang aton target. We're also working with the National Meat Inspection Service on how to regulate and possibly the next steps on testing or kung ano bigger steps to help VFC get back on track para mag-resume na yung ilang ilaw. Sa Good Vibes, halin sa Bacolod, pwede ka nakarikta sa guluwaan sa Victoria City nga likaw sa traffic sa main highway. Paano? Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung halin sa Bacolod, ang ini nga dalan ang guwaan mo pagguaan na sa Victoria City antes ng Noneco o ng Fresco Sadto. Halin sa Bacolod via Bacolod Silay Airport Access Road, makadiretso-diretso na. Pag-abot sa crossing pa airport, rekta lang sa gihapon. Sa sini naman nga crossing pa Kapitan Ramon kag Pasilay Provincial Hospital, diretso sa gihapon. Sa unahan, baghalong lang ka may utod nga dalan. Wala sang signage nga nabutang pero kung ikaw ang maalang-alang, pwede ka magrekta sa suba. Sa dalan, makitaan pa ang mga skid marks sa mga salakyan nga naghingagaw preno. Antes ang taytay, maghinay-hinay saylo sa piyak nga lane. Kung weekend, malabyan mo pa ang damo nga mga tao nga nagapinaligo sa sini nga suba. Diretso ka lang sa gihapon. Malabyan mo ang ini nga gamay nga signage nga pwede na maka-left turn pa Victoria City kag pagwa sa VMC, pero pwede sa gihapon magrekta-rekta. Tandaan lang, nga may porsyon sang dalan nga hindi pa sementado kag duta lang ang imo nga agyan. Kung mag-ulan, syempre lunangon. Mga pick-up kag SUV pa lang ang pwede makalabay diri. Ang iban gani nga mga motor, diri naman nagapangalihid. Pero kung auto, maguot ka pa diri. Ginakaayo pa ang taytay pero may ginahimo na nga alagyan ng tractor para sa mga salakyan. In 3 months time, posible, mahumana ang ini nga taytay. Mga 1 pa ka kilometro ang hindi sementado nga parte sang dalan. Diretso-diretso sa gihapon, makalabay ka pa sa crossing, pakadto sa gamay gawahon nga dalan. Ang dalan nga pabukid sa Victoria City, kag konrektahon pagid. Diri kanya ibalik sa main highway sa mismo guluwaan sa Victoria City, antes lang sang Noneco o Fresco sang una. Kung mag-left turn ka na naman sa guluwaan sang dalan, balik ka pag Victoria City proper.
Suno sa sources naton, na delay lang gid ang paghimo sang dalan kay may gid pang settle pa nga mga problema sa landowners nga malabyan sang sininga road project sang Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Kung tigayon na nga masemento ang bilog nga highway, masarangan ang biyahe nga Bacolod to Victoria City sa sulod lang sang 30 minutes or less. Dako nga bulig sa problema sa traffic kag makasave sa oras sang mga motorista. Kagamuyad to ang mga nagapanguna nga balita, subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas, maayong hapon.